si Macho Colleen. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang mga Ilonggo, naka-D3 Bio na. Ang mga Kanon, naka-D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag-D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang programa nga ini may arap mga sensitibo nga eksena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglugos, pagpangawa. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pagkamalaw. Updidin nyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Reyes! Gal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. Mayong hapon mga pinalangga, namon nga magatag palamati, suguran naton subong sa pagsipad-sipad. Ang unang bahin sang atong drama sa kahanginan, kay yugid makuhaan sang leksyon na ginatig-uluhan. Rehas! Sa kasaysayan! Gusto mo agogo? Salamat. Namit sang utan mga tambo ba? Namit kay garapuyot kitang gata kagang tugabang nagadandlog-dandlog gid balaho. Kani man. Ay bukan. Kagsampat gid sa uga nga sapsap nga sinugba. May sawsawan pangadaan nga sinama ko. Tangso ang ilong ko ba? Dason padalundunan pa sang kape nga DTX abaw sampat gid katama. Mugan bebe. Bawa. Hindi LB. Hindi ka mananamian sa sudanta? Ari lang ako niya na yung masamo lang ko gatas, nay. Hindi ko yan namitan sa gadanlog na yung atugabang. Ay, nanong. Ako ya, nanamitan ko yung utan niya. At yun namin. Bahala ka da O ikaw man niya, Caleb. Usap pa ang kanon sang maayo, ha? Kay basi karon kon hindi ka naman matunawan. Amugid. Balay! Uy. Balay!
Ga, Ga? may nagapanagbalay. Sino na? Tamuwa ato anay. Sige na. Ate, sige. Daligid lang ha. Ay, oy. Panamit, Ga, binli ko ga ha. Paborito ko na bala. Daw dalok ka imo, wala mo. Sige na. Oy. Ben! Oy. Choy mo ni Sak! Uy, Ga. Si Choy Zak malandali. Ay, Choy! Abrila ng gate Sulodi kay kakaon kami, timing gate. Salamat. Choy! Kaon, Choy Ikakwan. Pinggan siya yun. Araw Uyog. Kinauboy na lang ta, Choy Wala kami lamisa, ano, abe. Lumpagi lang sa sandok Wala sang kaso Anad man taya sa pinigado nga pangabuhi. Ay, ugali, Choy. Ay, Nakapamasyal ka man? Oo man, Choy. Kwan. Nag-away kami sang utod ko nga ginaistaran ko sa bago. Siling ko, damo man ko hinablos nga sang gagmay pa akong nagabantay. Di basi, pwede ko kasi nabad Bay. Kanamit sang utan ba? Ay, oo, Choy, no? Sang gagmay pa kami, ikaw ang nagabantay sa amon. Amon ang hambal ni nanay kag ni tatay Budlay ning laon ka? Kag wala sang kagalingon nga balay, kay ti maliho-liho kagid kung tabugon ka sa pamilya mo. Ina ba lang serbisyuhan mo sila todo? Madisgusto lang gamay. Wala na to tanan ng ginhimo bunga maayo. Ay, ahay. Kaluoy man sa imo, Choy. Wala sang kaso daya. Ako hindi man ko madumot nga klase sang tao Amo na nga damo kong mga himata nga nagabaton sa akon sa mga panimalay nila. Ate, diin kagalisin ni mga tenor, Choy? Kung sa diin lang to Kung sino lang malipay nga magbaton sa akon. Ay ako mapuslan di kuya sa sulod sang balay. Kaya wala kuya pili sa mga ulubrahon mo. Kag bisan may edad na kuya to, abi mo. Bisan ano lang yung obra ginasudlan ko. Pati construction, sika driver. Kabado man ko mag-drive Ate, kung wala ka pa man sang tiniran, pwede man diri sa balay, Choy Kami man lang din nga apat Ang duwa namon ka bata, kag ako, kag si asawahon. Galing, isa lang ang kwarto namon, Choy. Bisan diin lang kuya to. Sa papag dao Kung sa salog, pwede na nagani. O tiga. Okay lang, diri lang anay si Choy Zak. Oo, Kung wala man gid siya tiniran, okay lang, Okay lang, ga. Tapos ko ni karon bungkag sang duta. Manggalay ko dayon sang dahon kakamuti kag itanom diri Kag kamuti balinghoy. Lolo Zak? Hi, Lolo. Ginpadulungan ka ni nanay sang pamahaw mo. Ay, abaw, timing gid lang ga. Gutom na si Lolo Musak dito sa handong dalang pagkaon daho Kay dungan ta makaon Ay, sige. Sige, lo Abi mo, lo Namiyaan ko di ba lalo magkaon sa wayang kay doga picnic lang kita. Ate, sige Kay himuson ko ning sadol ko Plastara dito kay makaon ta Okay, lo. Ay, abaw.
Agito'y glining bata ni Marlon kag ni Irla, ho. Gamay pa pruga kiay-kiay ng iya boulevard, ho. Ayabaw, nagladlad na. Kago, ho, ayabaw. Nagarampa-rampa siya kung nagalakat. Ayabaw ka ulumol sa iya tanawon, ho. Bigat to lagi di magdako-dako mong. Palapitan ko siya. Kaya doon nalingaw ko sa iya. Doon nalingaw ko sa iya eh. Ari mo ay. Ari mo gid ay. Salamat sa grasya. Nabusogid ko ba? Grabe ginang tigamulo ba? Karagamagid. Gani man. Excuse me ha. Kakuan ha. Nga galuay-luay kagid kun maghambal. Agi ka? Hindi kuya agi lo. Babae kuya, tunay na girl. Bao. Bayi ka tuod? Oo may crush na ko gani hindi kuya magpati nga bayi kaya. Lo, bayi kuya. Bayi ko. Tawab la Sige. Kung bayi ka, pakita ako be. Pakita ako kung ano ang ara daho. Ha? Ano? Hala? Sige na. Ano? Sige na bala para may pruwiba. Sige na, pakita ako. Sige na bala. D3 Bio with Vizio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumagos ang D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Mag DTX 500 na. May ampalaya extra nga bugana sa Charantin nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Nakatamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami na kapalatian? I-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledis, mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra. Permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Istingan ko man. Nagnami gid ang akon pamatya. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Kundayan ko mangi. Kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako gali si Ariel. Nagkanto sila isang nagligad. Sakit kidya katama. Di hambas ang tiyo ko. Tumarko sang Mighty C. Alkaline vitamin C. 2 capsule 3 times a day. 3 ka adlaw. Wala ang sakit sa akong tutunan. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM. Oy, Buena! Hoy! To! Kaleb! Nga nagdalagan ka!
Ay, buwang bata ay. Namian ka gid lang, pro. Pangitaon mo gid na to. Bantay ka. Pangitaon mo gid. Nanutong bata mo? Ha? Sino ga? Si LV o kung si Caleb? Si Caleb. Ay, naano siya ha? Ato sa likod balay sa dalom sang paho. Nagapanimuko blaho. Nag-inaway naman guro sila sang manghod ya eh. Ay. Maninang si LV, maldita manina mo. Hindi man magpasubahar kay Manong ya. Ay, normal lang na Pabay na. Karon dugay-dugay, mayuhay naman na sila. Kay sila lang gid nga duha, pro. May lang gani. Be, ato ho? Anay ka? Ginapalapitan siya ni Choyzak? Kag ginadugsing? Be, nakita mo? Ato, ginakusi-kusi siya ni Choyzak. Bawo, maldito. Ginahampak ya si Choyzak ho. Hoy! Be. Caleb! Hindi ha? Isa! Caleb! Hindi na balalo. Hindi na balay. Sa pagit balang agod-god sa akon kasi baon ko gina ho. Isugid na kay nanay ka kay tatay Hinga isugid mo ko, ha? Ginanot ka ho. Dugsing lang gid to, pro. Puyin ako balalo. Kag nanamian kagid man kung dugsingon ko pareho sad to. Hindi bala? Kabasta sa ibong atigulang. Isugid na kay kaya. Isugid na kay kaya. Isugid mo ko, ha? Isugid taman ka. Kung hindi mo gusto nga nagpasugot ka, ha? Kag tandaan mo ni, ha? Kung maakig si tatay mo kag sinanay mo sa akon, bantay ka sa akon, ha? Lambatan ta ka sa puong-puong. Wala ko yung ginhimo ka kung ano si mo. Tandaan mo na, ha? Wala ko yung maginhimo si mo, Caleb. Wala! Choyzak. Joy. Malakat kami anay ni Marvin ha, kay ma-attend kami sang kasal sang amon classmates sang high school. Oo, day Ako nang bahala, dire day Ay, hindi ka magkabalakat, Choy Kay karon sa hapon, mabalik man kami dayon. Ay, Choy, ikaw nang bahala sang palanyagahon nyo, ha? Kwan, sa alat to bala may kalkag to. Nga nagakabit sa dapog. Ay, pwede mo to masubak sa mga utan-utan, Choy. Oo, Hindi na magproblema, bla, kaya ako nang bahala. Pati mga bata, ako bahala sila. Enjoy lang ka mo to, kay talagsa lang man na nagakatabo, di bla? Salamat, Choy, ha? Salamat, Gid. Sa kadugayon, nakachimpo, Gid man kami ni Banahon nga magguwa-guwa. Amo, Gid. Mientras ari ko di, pwede nyo na permi-permihon. Kaya, Kuya Day, masaligan gid ko sa mga ulubrahon sa uma. Ukon sa sulod balay. All around, kuya. Masaligan gid ninyo ako.
Hoy, tulog na ka mga duha kay gabi na. Ulaton lang namon sila ni nanay kag ni tatay, Lolo Zak. Kay may dala ko na sila nga mga pagkaon. Pukahon ko kamo karon kun ara na sila. Kay dungan takaon sang litson baboy. Dagalaway, nagkikuya magkaon lechon niya. Dugay-dugay, nagkikuya wala katilaw sina. Kalib, ikaw ya, ano mo nahidlawan nga kaunon? Ayo man Kalib, anong imo na namitan kaunon? Ambot si mo? Kaya mo, maldita. Ikaw ya? Ano kaya? Hala, ano mo nahidlawan kaunon, Kalib? Cake ah. Cake? Cake lang guro. Hindi ayhan. Agogo. Agogo dahil? Patulog na ako ganiya. Lolo Zak? Lolo, manaog ko anay. Makadto ko sa kampo. Nga aman Elvi? Lo, kulpi lang nagsakit ang akon dyan. Sa utan guro nga ginkaon ko sa panyapon. Ati, sige. Panaog na kag magdalagan sa igad kampo. Alo, lo, sunod ka sa akon, lo, Buwa nga bata. Nagadalagan mo. Dumagwa na gid guro. Baw. Kinasukutan naman sang alingayo ang ulo ko nga gamay. Yawa. Sundon ko si Elvi sagwa. Sundon ko siya. Total wala man di si Marvin kag si Erla. Mahimo kang gusto ko. Nga oras ang may makahibalo. Gusto ko na gid. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics nagapanamig sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Spore Biotics makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria nga nagatugas sang infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sang maayo nga panglawason kag nagapabakod sang imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Open cam, Donnie. Which shirt is better? Malabo ka sa screen, Dad. Baka malabong mata. Visit EO Executive Optical for state-of-the-art facilities and expert eye care. Malinaw na, Dad. Ang wardrobe nyo, wala sa uso. EO Executive Optical. Love your eyes. Dali ka mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw!
Clinica Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, migatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Clinica Deo Fresh, a natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Clinica Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Clinica Deo Fresh. Bili na sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Beauty Soap. Ako si Katrina. Gay na gid na akong ginaproblema ang akong mga alap-up sa akong nawong kaglikod. Sang nagamit ko sang DTX Beauty Soap, naghinay-hinay na siya nadula. Sa DTX Beauty Soap, hamis ang kutis. DTX Beauty Soap. Mabakan sa mga butika. DTX Beauty Soap. Hi, ako si Roslyn, isa ka model. Kung kapangita ka mo sang effective nga skincare, gina-recommend ko gid ang DTX Beauty Soap. Para mas younger looking ang panit, mag DTX Beauty Soap na mga besh. DTX Beauty Soap. Mabakan sa mga butika. K5 News FM. Adoayhan ang matabo sa kaygayunan nga to. Mga biyan, sunag ninyo sa pagpamati ang batahog nga kasumpon sa atong drama sa kaginan. Ngayon gid makuhaan sang leksyon nga ginatig uruhan. Rehas! Sa kasaysayan, gusto mo agugo. Ginsulat kang sa direksyon sang inyo alagad, Linilia Santiago Miranda. Musical Director Michael Tabaki Jr., Recording Engineer Nuli Aparicio, Special Sound Effects Bipoy Arquisola, kaginiyang inyo alagad EJ Liva, bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga istasyon